diri sa Metro Bacolod. Ang aton sinitimbang mata kag dulunggan oras sa kagabiyon ang aton sini patrol kay na pa nagalambiyong sa pinakabahin sang probinsya Tacloban sang Bacolod. Ato naman iwat kabantayan kag imulsuhang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Action Cell Minardo magaresponder back to back sa aton nga piloto. Action Ninyo Bugina. Update sa mga pagbantay sang balita sa national, international. Just in report, breaking news plus report. Ang news center sa webes nato sa nga pagpangalagad. Timbang naton. Ang mangin kabuylog nato ng puwersa ni Aksyon Dale Salazar. Updaman kita sa ato sining mga technical partner. Diri sa studio ay master control sa technical side. Ang puwersa ni broadcast engineer Henry Espolgar. Backup diri sa ato nga IT expert Christian James Binares. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok Ciudad Sang Bago, ang puwersa naman ni broadcast engineer Bernie Villacanas, ang batang suay sa kinanda ng inyong siniyaragan, ang inyong siniyangkurman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din niya ako sa labilin isa ka oras, 14 minutos nga pagpangalagad. Diri sa inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt. Public service! Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga! Sa ato sila nga mga Facebook lovers, nagalantaw kadagabi sa ato sila nga Facebook Live. Ang nyo sila nga greetings. Nagaanta na karon tsimpo kag ligwa. Kung pwede lang, tingba kag liputa. Ang pinaka-importante pagi sa tanan, sa ato sila nga mga nagalantaw sa ato sila nga Facebook Live, via streaming, ayo ko lang sa inyo, like kag share, para everybody happy. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Sa mga nagataya naman sa STL, sa wala makabati sa resulta, first, second, kag third row, i-recap na karon. Kag sa mga nagataya sa loto, ha? Aton karon man basahon ang resulta. Lawagon tang resulta sang 649 kag 642. Diri lamang sa aton sila nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan Action Night Patrol Program sa Webes nga edisyon. Thanks God! Thursday night,
medyo mabulubugnaw ang panahon. May mga gulugalom giman sa kalangitan nga manipis. Kung kagahon, ahara na mabatsagan ang katugnaw sang tiyempo kung kagahon. Kung nagasimbang gambi ka mo, dala kagid coat. Ay kung open ang simbahan, mabatsagan mo gid nga katugnaw. So kanami itulog ang katugnaw sang kagahon kung nagasimbang gabi ka kapyar ka. Ibang gani ka katumbas sa pulungkuan mo sa katuyo. Oo. Ibang ka katumbas ang katuyo bala sa pagtambong sang simbang gabi. Kapag yung ng pare magwali sa pagkalawig-lawig na wala man sa sense of humor, ay sos. Kaya swerte, matulugan ka sa pulungkuan mo. Matutabo sa isa ka sumilimba, di ko lang paglalawago na lugar kung din tabo ni. Pero sa nakakita ka sa experience ti may home gidi. Wali ang pare, dugay-dugay may naglagabong. Nagbalikid ang mga sumilimba eh. Ahay, may isa to kapungkos plungkuan na tulugan. Ay natumbata na. Lalaki kasi dako pagalawas siya bla. Sus ang tanan doon na tublag. Na untat man ang wali ka pare. Kaya tuod man kung kagahon magwa ka ba sa balay mo. Mga tagalas 4 la 5 ay puwerte katugnaw. Pero kung magulo adlaw na ay puwerte kainit. Hindi mo gid makwan. Hindi mo gid mabangbang ya ang init kung walang galom ang kalangitan ta. Pero kung kagahon, ara gid ang katugnaw. Amo na nga kinanglan, bakod gid ang immune system mo. Kung mahina-hina ti basi kung trangkasuhon ka. Tarawa si Action Jo Marie namon di sa Action Radyo. Hindi kondisyon ang lawas siya. Pamasahe sa kay Totoro di man binalhas man siya. Hindi amat-amat nagbalik ang kapagsik sa lawas siya. Amo nang kwan. Amo nang kung pigaw ka immune system. Dali kagid matapikan sang balatian nga tanang kaso. Tungod nga kon adlaw mainit, kung kagahon matugnaw. Unang advice ko sa inyo, dalagid ka mo coat para makapian-pian sa katugnaw. Ang aton nga makapulisan sa mga simbahan ti nagapatigayon gid sang Police Visibility Patrol, saturation drive sa mga sumilimba. Makitaan taman ang presensya sa aton pulis nga ara sa compound sa simbahan. Iti gina make sure na nila ang sumilimba safe and sound kag hindi bala mabiktima sa mga laing ginawa. Ara kung isa nga nagasimba nga nagalakat na mo, nagasakay sa salakyan. Kapit pagid kung daw lapit lang ilang inesteran nga bala sa simbahan, iba niya galakat-lakat, exercise. Diba si makalabay blang laing ginawa blang. Mga nagasakay nila sa motor kagbaw, pero palayo lang. Kasi kung hindi ka mangin biktima sa snatch, si mangin biktima ka bala sa hold up. Tapos nga ito nga mga kapulisam, diri sa Bacolod, nagapabakod man sa ila sinig na tawag nga Police Visibility Patrol. Part inisang ligtas sa Kapaskuhan 2022. Sabagay tuigan ina nga hilikoton kag programa sa aton kakapulisan every time nga may amo nga mga sahi sang aktibidades. Sulit mo na namang programa sang PNP nato. Pwede kung isa may mga pag-level up kung isa sa ilang mga security plan blang maginapatigayon sa
sa katulad sini nga mga aktibidades ang simbang gabi. Make sure sa pulis nato nga mangin smooth ka mangin matawhay ang mga sumilimba nga nagkakadto sa ila sinitag sa ka mga simbahan. Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 9:55. Pagbalik na to, observation report na sa ato si Patrol with Aksyon Zer Minardo pagkatapos sa ato importante nga mga pahibalo. Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey
antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ika-anong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare Aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato sa pabalagat Aksyon Radio Philippines Standard Time alas 10 sa 1 na. Standby na sa report ni Aksyon na Zel Minardo Observation Report sa ato sa nga patrol. May gabi dira sa kay Tatay Boy Enrile dira sa Barangay Maaw. Baw nagapaurok-urok gid si Tatay Boy Enrile dira sa area sang Barangay Maaw. Isa na sila gini ka lugar da ni Kagawad Jocampo. Wow. Nagsaka hindi sa kaina kag apulo pangayo Pasko. Ati chip in gamay iya. Ipermigi sa kapamati ili sa Aksyon Radio Bacolod. Daw halos kabisado yang mga taga-Aksyon Radio. Salamat kay Tatay Boy Enrile. Kasi Mario ni Kagawad Imbong Jocampo. Ayos! Sige, antes sa mga report na gikan sa ato sa mga correspondent, unahon ta na report sa ato sa patrol, observation, din ang destinasyon ni Aksyon Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, aksyon, radyo, aksyon, radyo. Aksyon, may patrol, field reports. Aksyon Zel Minardo, line number 2 sa report. Sir, may gabi, please kabihin. action area sa yung gabi. Oh, yes. Where are you? Ari sa mga north sa araw sa Pitol yung sinere. Sa din? Kay mga nag-class para magdadabalik ka sa laro. Diba, kung hapon na natin. Di ka sabong Sel? Action area. Di ka sabong? Ari sa may lagoon. Capitol Lagon sa sulod gid. Capitol. North Capitol Road. Sa abi ko arak sa sulod sa Capitol Lagon kay kadamo-damo sang kabataan nga gampang da sa sulod Capitol Lagon nga paghapit ko da kina mo. Oo, ang sa may lagoon reactionary until 8 p.m. na siya na-open. Oo. Oo, Di paglabay ko to kay na daw pasado naman alas 8 po sa kadamo-damo po sa kabataan nga nagahampang ya. Oo, gani. Kung hapon, no, sa playground. Ti wala to, amo ni oras sa gabi. Wala tao ang Capitol Lagon? Wala na action, Eric. Wala sa lataan na by 8 p.m. Ah, okay. Ito pasado naman tayo alas 8 kay na to do. Labay na mo kay na to kadamo pa kabataan. Ano nawili kabataan na hampang sa mga dulo di kurasyon da no? Amo get action, Eric. Nalinaw sa mga light. Oo. Subong, ang light rin, ang kasigaman niya. Wala boss ang lights lang lagi diya playground da kaya katahom nga daan da. Oo, pero ang iban siya, Eric, wala na
gani kasi Jack Eric ay susulod sini. Daw na mga Christmas lights. Hindi ora gijay kasiga gijay. Wala Eric, wala. Ariyo, subong wala nagasiga. Di ang sa sulod gid mismo sang lagon, kumakit-an ta. At amo ni guro oras wala kasiga kay patay na nila kay wala man tawo. Patay na siguro. Oo. Pero kinaya sang temprano may mga kabataan gampang damo di kinaya kasiga ka sanag sang lagon da pati ang Isang guro sa Eric. pati dang ilang nga playground da bla nga gibag-o da ginapasiga. Ang light ay wala na. Oo, ang ilang lights da bla ang ilang da mga daw ginimo na nga daw pakol-pakol da bla nga para sa kabataan na kasiga. Oo, pero ti subong wala na si Eric, napatay na ang ilaw sini nga mga lights. Oh, ti patay na kiti wala na kabataan mo gagawa ti alas 10 naman ang pasado. Oo, ti until 10 po yung dalimanang dre, no, ang pwede makasulod sa lagon. Ano na kung gabi ginapatay na nila. After, ako wala na tao, oo, kung 10 na PM na si Eric, no, gina-lights off na ang mga Christmas tree, tanan nga mga lights Eric, no, kahit tingin na sa radaan naman. Pero namin tani ko ni pabili nila kasiga no bisan wala na bla nila pasudlan bla para taho manaw. Oo, daw pariyo sa plaza. No pa sa plaza bla nga ti unay ang suga ya kon gabi tatani des kapitulo guni unay man tani para do ka tahong pagid bla tanan tawo naw. Ang maganda ko Eric, kay may ara laman sila mga gwardya, no, pwede na pasigahon lang para nami mandugang atraksyon ng Eric. Oo, agad kasi nung mga bisita maglabay da kon gabi nga sa ibang nga lugar tes mas kasi nga ba katahom sang kapitulo gon bisan gabi ka gasiga ila Christmas light to pero ti do kalaway nga do gasiga. Amugid, na ang nagasigat na natin ang suga gid ang nahamtang dari sa may sulod, no, sa pinang mga lights wala na gid subo naga siga action Eric. Pero ti balik kita dire bala sa Eric, no, hang nasambit ko na nga mga nagabaligya dire, ti open pa sila gyapon, no, mga food cart dire bala sa igad sang dalan, no, ari banggid sinisang entrance sang lagoon, no, antila no kami oras nang maklose naman kamo pag-close ang lagoon action Eric, no, kahit yung mga ladri nga manugbakal ang mga nagalagaw sa lagoon action Eric mo, no, maklose naman sila ko, no, duga-duga gapin ng himos ko sila, pero tingyari diri ang nagapabilin yung mga food cart, no, until 6 PM, ako 6 AM action Eric, ang ilang mga customer niya ang nga nag-obra diri sa may BPO company, no, sa may dalan na Lacton action Eric. Wala to yung food cart sa piyaka dala na no? Di kuha na to no? Ara pa action Eric. Ara man gyapon so wala to unang da mga food cart ka naga-display. Oo, mga bati-bati ko kami action Eric nung may ginaplano na syudad nga pagkalabot sa alas 6 daw pasiradaan ang isa diri ka dalan kay daw himuon ning laktaran sila sang kalan-an tanan. Oo. No? Kung ang north ni or south, kaya mo na ang plano-plano, ang bate-bate, naman ang generic mo, mga bate. Do ka night market na siya wala, pero puro pagkaon yung generic na ang ihap sa dalan. So, namin man magdama na, no, kay ang tao wala, no, kung gabi ang generic, dira na lang ilang lagawan, ang negosyo, man yung saton ng mga kauturan nga small business no, maka-income sila diskan sa paano man ang generic. Kaya di subong nagadamo, naman nga nagadamo ini ang mga food cart ng ari diri subong hanggang hapon kita generic ng mga 4 PM sinibe 5. Sila nagapila kung mga nagabakal. Namadamo na dito hapon kitaan naton, no, sari-sari ng baligya, no, hari diri na hamtang sa may North Road Capitol o North Capitol Road sa dito sa Piak. Kung hapon, ang nakakita dito, ay kung agad, sila generic, may mga nagabaligya sa butong, pero may permanent dito nga daw sumitsanggi, which is ginatambayan sinisang mga delivery riders. Okay. No? Dahil kung ibutang pa daw hide out nila, black generic, kaya handong kung hapon. Oo. Mga mga kisa, mga nagapark sa ilang mga salakyan, ito wala sila sang parkingan sa may dalan sang Lacson, so dari sila nagapark gid, no, sa may South Capitol Road naman action Eric, no? Pero ito gabi ganin madamo-damo man ang aton nga mga kauturan nga makit-andre action Eric na sa palibot sinisang lagot ni weather. Buwas mas madamo pag itong Biyernes, no? Correct. Wala na Ti buwas Dispiras buwas 23 at ibanda mo pa namang shopping na yung agaw sa 24 mo. Amugid action Eric, no? Subong gani
gabi na ang mga salakyan ang pagdari nga dalanan sa may syudad sa Bacolod na masako-sako pagyapon. Nadamo pa ang mga labay-labay pero kung ordinary days sa Mlaksonere nga hindi bedo syempre hindi na alayo pa ang paskuasa nga nagligad sini. Oo. Ang mga salakyan daw ilisipon na lang makitaan mo mga nagalabay no sa may dalanakson pero subong nga sinerek na madamo pa ang mga salakyan sinagapakadto pa kare kung aton maobserbaran kag makitaan diri sa may dalanakson action area. Action Cell. Anto sa may padayon imo sining observation report kaman na kadali kuan na ginhawa na kadali balikan ta kada pagkatapos sa kato sa importante nga pahibalo. Hello everyone, season's greetings to each and every. Merry Christmas, everyone, from the Mayors of Rochester, Minnesota. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Day Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing Sa drama, musika, Umanya pag-usas ng gadgets, kangay sa aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippines, Standard Time, alas 10:14 na. Nga to sa Kapulisada Station number 2, monitor ka nagkapatrolyo sa mundira sa may area sang 9th Street, Lacson sa may food zone. No? Sila na Police Officer Salvacion, kag iya sini nga mga kapdanan sang police station number 2. Balikan tayo na utod ng observation report ni Action Cell Minardo. Action Cell, lapis ka back.
Axel Sel, please come back. Actionary? Yes, go ahead. Actionary? So, Yes. sa subong walaan ng mga observaran pa, nakulinamba ko, damo, isang mga tao, mga salakyan, na hindi ka makambal na wala kwarta ang mga taga-Bacolod. May kwarta man, pero jutay lang goro. Juta lang guro, kati juta yung galagaw. Ikaw po alang-alang po man sweldo. Oo, pero subong generic wala. Hindi naman tayo maningala. Kasi normal na kung December. Ako ni Wala. Pero kadang damo. Pag isang makitaan ko no? Subong agap nga ara pa. Dari sa may lagun. No? Pero kung ordinary days o generic ka, no? Hindi amon ni ka damo din. No? Ang mga kauturan especially mga papatanon man actionary ka nagalagaw siguro. Wala naman daan sa klase, natiyan mo man ang time nila nga makalagaw-lagaw di kay di upod man ang iban sini ang ilang nga mga pamilya actionary. Gani, oo. Na ano po ng ilang nga mga ginikanan sini. Nan. Enjoy man nila yung mga nasitaan ko di mga gagme pa mga taglima ka tuig yung mga bata. Hindi ko ga-enjoy din sila actionary. Galagaw pa. Ini ang mga sa lawayon, ay wala kis ang mga kabataan de. wala na pa di kakita sa ila generic. Naga-standby dire kay ginasaway man na nga police station to kung kakisa no nga nilagaw dire sila Kay ang ila ni nga opisyo ga dinugusing sa may tunga sandalan. So ako bakang dala ang laksyon niya nga daan niya generic isa gini sa masako nga dalan. Correct. Yan dire nga nagalabay no mo damo. So, pagkakita na nila, kasi man yung raso, nga gablinker, be. Kasi nalaga na din sila. So, may cyclone dari sa Pikiya Kapilhet sa una bang office. Hadlokan sa kapulis mo. Kapin kasi Migo, ta Salvacion, makano sila. Pero kahit kinadalong sila ako kasi sa Cleric. Wala sila kadalong sa precision. Puli, wala sila. Si Migo, ta Salvacion, yung na Cleric daw palang gano'n na sa mga kabataan. Makita na di sa. Ginahakos sa mga bata. Ginahakos sa mga bata. No, kahit yung ginangga man ng mga kabataan, siniwala laygay man ang generic mo. Hindi man siniya ang dating. So, subong daw wala ako di gani may nakita. Nagdigan ng damo. Hindi sila katama. Namayari na din sa una. Treat niya sila sa Jollibee na magapang ngayon eh. Ang iba nagabalikian isang ilang daw tawel. Sinibal ang generic. No? Subong wala na. Ang iba nakitaan ko ligad. Wara sa bazaar. Sini sa may McDo na likod ang generic. Sa may Mega World. Iga na to dito sila. May nagabulig-bulig na sa isa kakapihan. Makot nila mayo. Manis na kayo nakakita ng ibang sang ubra generic. At hindi na bala magsalig nga nagapangayo kayo. Ang sa umaga ni iban bata pa nagapanghilamon na nagatapas karga na para pagkalunes may balon. Ako na ang sa daan ng mga kabataan. Although hindi pa manggidatan pwede na malaki ang ginatawag nga child labor ang generic. Pero kaduhon, hindi mo gina ma-deny. Kaga hindi tagid manigar na ang mga kabataan gamay pa ga ulubra na generic. Kasi ang kabataan nga gagmay siya sugo pa nana niya palimos sa motor para may manita. Oo, gani. Kasi Sir Sebastian na nag-ano niyo. Aras na ka na sa kilid. Kapaway sa bungko. Gani. Kapulaw pa iplit na si Salvacion sa Pingaro na. Oo, gani. Kapahuay-huay ko, no. Pero pasalamatan sa mga nang hindi, wala na din sila kunwari. Kaya nagkasabay-sabay, nagadinog si nanay. Kaya para hindi man delikado, no, sa ila. Kagaris gobi katama kung ari na din sila. No? So, kagati subong nagamatamat tungkol gani damo ang tao generic, no? Iban sini nga naga-alagaw diri sa may Lagon kay mga 12 na rin shift na di ang sa call center sa Olado. Kasi sa una, off na sila da? Off na ang call center na sa lugar na da? Oo, ang sa tabok na sa Capitol. Oo, call center, ginandi ang generic. Kasi mag-shift sila, manaman na di ang mga magadamo naman, ang customer, sini sa mga food cart diri ang generic. Kahit subong damo naman ang mga customer, pero ito kung mag-shift pag no, madugangan pag sini ang ilang manugbakal ang generic. No? So, natin nga mga food rider, ganyan, baka-baka, pag-yapon ang generic. Gano? 24 hours. Gano sila kapag-baka? Oo, baka-baka, biyahe man. Oo. Bigad, bagay, try na, mga 2 a.m. Oo. Open nga fast food
chain na may mga rider kaya gapon na generic around 2 a.m. no 3 a.m. So bumtaw na nga iban sila para ubra naman ni kay subong ang iban gani generic may makilala pag ito yang mga pulis naga sideline man. Ano sideline nila? Ano yung mga delivery rider, taxi driver, no, nag-grab lang generic. Okay. Kasi na mala iwaan pa ko na kay tikis maka dako ang tip ang generic. Correct. Sa medyo may layo kag kaagahon ka na bigadulong mayadi pa. Oo, iyadi pa na. So tiya mo na ang iliyan nila. Gapaningyawat O gani paningyawat gid ang generic. Dahil medyo mahal-mahal gid man ang mga balaklon. So kung may plano nga mag-salad sa New Year gani ko no. Salad. Buko salad na lang kay para isa lang ka sa hog generic. No? Kung lugay na lang wala ka gatas, duwa kag kalamay. Kung salad kada damo giri mo balaklan kag makaroon. Buko salad na lang para po. Pero kung may ref kaya, kung wala ka ref, daw wala ka lang ginaguro kay dasig mapanood siya ang lubi generic. Correct. Oo. Yan, igla ko pala buko salad mo. Oo, sa mga umma pa lang generic, ito marami ng butong. Oo, nabit na butong pala sarado na, no? Oo, kapainte, na siguro din yung chite, ang bakla na isang butong. Nan. Sa Libertad ka, sa may Burgos, no? Biska na din, sa generic ka, medyo mahal-mahal din man. Nagapanawag sa atin natin nga migo, generic ko. May nagpas, pero Laban eh. Oo, pero i-sapton para dinugay, makolbak lang ni sa iya. Kurba ka lang siya, kaya importante, gina. Oo, gani. So, party ang generic, no? Ang load reason sa lakyan sa mga gabi, normal man, no? Sa South Capitol Road, dito na to ang anak generic mo, no? Ang one-way, Drea, one-way man na di sa may dalan sa Aguinaldo, na po dito sa may police station to. Nato ang makitaan to sa nanan, dito lang padalom lang, no? Wala din sa may nagalusot, nga halina dito ya sa may BS Aquino Drive, lusot rin sa may dalan, Aguinaldo, Action Eric. Nga kagati sa ron nga paglibot sini, kagapag-observar dito sa may siyudad sang Bacolod, dula man sa nga dalagkuan dito yung insidente nagluntad dito Action Eric, no? Kapay pamangin na malinong kag matawhay lang ang atong siyudad, no? Sa mag-agas ni Action Eric. So far, mo na ang latest update, madulong sa patrol, ni Action Team Minardo, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kita Axel Sel Minardo, unang report sa patrol. Dara sa baydalan sa Lakson at medyo lakalaka na gid man ang mga salakyan da kag ting ato kapulisan da ara nagapatrolya ang sa area sang station number 2. Ara sila da sa panghigaron. Sila na din day Sir Salvacion da. Ga Police Visibility Patrol. Balikan talaga sa Action Sel Minardo. Sa balik niya sila kapalagad sa finale sang aton sininga palatuntunan. First batch ng greetings. May gabi din na kay Rimar Hicano Halazco. Dira sa Valladolid. Kay Ami Aguilar Maghari Sordiliada. Good evening. Kay Raniel Valdad. Nagapaurok-urok. Si Jocelyn Laga Franco sa Kabay, ginhalaran na sila, gamonitor man, ara man si Sonzo Nerfe. Sa Binalbagan, si Jose Mongcal Torilla, si Leonie Bangiles Lamson, ara man, si Milili Oligos ang Vanes Cafe, sa Tangob, ara man, kapaurok-urok man, Lani Sumakulob. Nanonood ngayon sa atin si Lani Sumakulob. Anthony Louis Habagata, good evening. Kay Leonie Bangiles Lamson. Good evening dira si mo kay Toto Richard o kay Toto Dennis Richard Tiboroma. Mana dira ka pagpaurok-urok ka. Advance Merry Christmas man sa imo dira Toto Anthony Louis Habagat. Dennis Richard Tiboroma, ara man siya. Jocelyn Balahadja sa Tansa Cavite, pa-check attendance lang. Yvonne Butser sang Germany ha. Ginatamay lang yung pamilya dira sa may Banwasang Morsha. Kativer, happy birthday kuno kay Toto Magwad sang La Carlota City rin na kay Kativer ha. Sa kay Mr. and Mrs. Ronnie Gordon and family. Ginatamay lang dira iya pamilya sa may Banwasang Valladolid. Alin na kay Ronnie Gordon.
Sakay Bumboy Peralta, nagahuluhigda awa. Nagamonitor sa aton, nagahuluhigda dira sa mga balay sa may Barangay Sumag. Sakay Bumboy Peralta. Mario Olvido Quisada, Asyanda Logway, tamyay lang si Kari, Tisoy kag si Iking. Nagapaurok-urok yun, no? Jojo de los Santos, check attendance lang. Sila ni Christine Minyes Villalobos. Pagbalik na ton, report ni Aksyon. Nelson Pateño sa 1st District. Pagkatapos lang, sa ato si ini importante, dugang pa nga mga pahibalo. To all Action Radio Bacolod listeners and viewers, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year from Team Benitez with love from NZ. Hoy Pang, to kalala na sa ubo mo ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo ukon pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo ukon na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? May, okay na mangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man Japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan. Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo. Gaubo, dugo, kag plemas. Gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa. Gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas. Ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi ko kabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton None is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa ato sa pagpangalagad, Action Night Patrol Program, Webes Edisyon. Unang report sa ato sa mga patrol unit reporters, correspondent naton gikan sa Northern Negros, 1st District. Unang report ni Aksyon del Sur Pateño, area Santo Moso, Calatrava, kag siyudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Ari sa Aksyon del Sur Pateño, line number 3 sa report. Son, may gabi, please kabihin. Yes, Aksyon na rin, mga gabi, kag sa atong sini nga mga ka-aksyon, mayugid nga gabi, daw kanami sang kagabiyon subong, daw mabugnaw. Very good. Oo, daw kanami ipahuway. At least naka-ulan-wine ka sa paang sadto nga panahon. Oo man, kag isa sa nakabulig ang pagtupa blas ang ulan. Oo. Daw nakahatag sang kabugnaw sa atong sini nga palibot, Aksyon
Eric. Daw kalmadong utok bla. Bao, kalmadong utok. Ang lawas, may gaduga eh. Ha? Ang lawas, wala gaduga. Wala. Gaduga, gatubod lang. Gatubod lang balas o bang kiling. Oo, gatubod lang. Labi nagay kong kaong kamantikaon. Oo. Ati dugangan eh. Pero kung amuning kabugnaw, bisa magmantikaon ka daw, okay lang. Oo. Hindi mo na magmantika, lawas mo kung bugnaw. Mo gani, iti ang ginakaon mo yan, malamantikaon, daw kisa daw wala ka naganap lang magiyo, kaya daw kakapoy giyo. Oo, labi nagay kung pag kaon mo blay, daw lang tambo kayo. Ati daw mangita kasang lugar nga din kakapuway-way mo, daw nakapoy ka permi. Tayo mo na siyang resulta sang mga magagmay lang ang mga tao. Pariyota. Wow. mga niwa nga tao, ano? Mga healthy mo. Correct. Mga chubby, blambal na. Wow, chubby. Mga chubby-chubbyhon nga mga cute, ano? Chubby nga cute. Oo, yan. Hindi na tayo magpalapaw dahil kay karong kung masubratan, balon tayo laubis na. Igo pa, no? Hindi, ang mga gabi lang dahil kay action art gali. Hindi, that's sa mga amigo, tanga mga blind nga nagapamati sa aton. Muni sila gali ang manami nga mamati kay ginakap-kap nilang radyo kag mangita sa action radyo. Kay hindi mas kita mo kap-kapon na lang kag dira lang ituon sa action radyo kay mamati kami da kay action Eric Magbanwa. Di man gabi lang nalipat ko gabi sinsal kayo. Bawi lang ko sa mga gabi lang action art kay sa nga misis sa siyudad sang San Carlos action Eric isa ka persona ang nasapuan sang mga residente sa may barangay 2 sa may New Sumacuel, siyudad sang San Carlos kay na mga takna alas 10:15 sang aga. Ini siya ang gin-report ni certain Richard residente sang Bruce Street sa siyudad sa San Carlos sa mga kapulisan nga saya sini nga puluyan dira sa may barangay 2 sa may Sumacuel ang gin-report sini nga masulod sa 2 tubtob 3 na kaadlaw nga napanihimawan niya ining si a certain Jackson Bailon nga nagaisahanon sa iya sining puluyan sang ginkatuan sa aton sining mga kapulisan sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Saruna. Nakita nila ang nasambit nga patay nga lawas ni Bailon nga pulo pasensya na sa aton sining mga katuran nga nagaagnas na. No, sa sulod sang 2 tubtob 3 na kaadlaw base man sa ginapatigayon nga post-mortem ni Dr. Arnella Lawrence Portugues sang City Health Office officer sang siyudad sang San Carlos. So ini siya ang gilayon na gindala sa Maya City Health Center sa Maya siyudad sang San Carlos. Ang impormasyon na nakuha nato na base sa aton sining pamangkot sa kay Police Lieutenant Rodney Saruna, wala man sang foul play kag siya mismo nagaisahanon sa iya sinisulod sa iya sinibalay, wala man siya sang kaupod kag siya gid lamang nagaistar. Ining si Jackson Bailon Gonzales Action Eric 38 anyos kag residente sa nasambit nga New Sumacuel, Barangay 2, Siyudad sang San Carlos. Anong cause of death, Jackson Nelson, initially? Wala man sang why man foul play, no? Wala man foul play ambal sa aton sining kapulisan ni Police Lieutenant sa Saruna kag most probably wala man sang kilas mo. Posible kuan balatian kay wala gid man sang mga indikasyon nga ni siya gin
gobyerno. Wala man samad ang sinulawas, wala pilas. So, kahit nag-aisanon sa iya sinisulod balay, imagine, 2, tub-tub, 3 na kadlaw sunod pa sa doktor, nga ini siya ang napatay sa lugar. So, meaning, wala gid sang may nakamulalong bla sa iya dira, kay manti nag-aisahanon, kag malayo ang iya sini nga puluyan sa iya sini nga mga kaingod la aksyonerek. Okay. Ang kuno mo ning lugar ito kasi secluded. Oo, daw ka layo blas pa Layo sa panimalay, Pamaray, sa kag mga tupad-balaya. maantad mo. Kaya ang amo nga lugar sa iban pa nga mga kaingod sini, ti kay ko nahibaluan nga daw nagapanimaho na Oo. kay man ti ara na sa state of decomposition mo. Mga duwa na kadlaw ti baho Oo, na. ti daw lain nagibaho, tigin report sa aton sini nga mga residente sa aton sini kapulisan. So far tiyan mo na wala sang foul play ang natabo nga sa pagkasapo sa kaya Jackson Bailon sa among nga lugar. So far aksyonery wala gid man sang mga dalagko no, kag medyo matawhay nga aton scenario responsibility except nga ti ara sa red flag ang tubuso kag Calatrava sa sini nga mga tinion, kasunod sa ila sini nga preparasyon kag pagbantay sa nagaabot nga Disyembre 26 sunod nga semana. Ang aton sini kapulisan busy subong ara sa dalanon, kay manti ang Calatrava kag Tubuso isa sa mga lugar nga masami nga libot-libutan sang mga communist terrorist group. So far aksyonery kamo ni ang pila ka mga balita madulong naton para sa Action Night Patrol. Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radyo! Salamat kinaksyon sa Pateño. Report live gikan sa First District. May gabi dira kay Arniel Gonzales. Sa kay Inday Blasada, good evening ha. Merry Christmas na kay Arthur Jeff Virasor, Vanessa kag Doc Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon, Alma Uligon da kag kay Noel Amara, AMG Season da, pamilya ko sa Barangay Pandanon, sa DSB, ang panamyaw alina kay Jinky Jalagdon, sang Arizona, USA. Sa kay Diding Alojamiento, sa kay John Arlos da, good evening ha. Nanay Evangelinda, kay Lani Hulagay, Bibing Artos, Richard Cagneneng Peruelo, sa Puro Kaysano Barangay Alihis, always kang natamyaw kamo ni Evelyn Sinao. Jeneline Bandoha, para sa Quezon City, Alex Montesa, kay Prima Malisa Magbanwa, daka kay Primo Ervin Magbanwa, sa Panokoy, good evening, kay Huma Lumina, paurok-urok gid, Fernando Bongbong Narciso da, good evening ha. Kay Toto Lister Ayan Disendario. Managing soki naman sa inyo pala tuntunan. Kay Beth Butal Pilayo da, bago pa urok-urokin siya ho. Sila na Mr. Mrs. Donald Caglaya Kabasag and family. Kay Ma'am Gina Gonzaga and family, happy listening. Sally Auki Di Sousa, dira sa Sambelis, good evening lang. Kay Sammy Roger Awing, sa mga Awing family dira sa Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, always ka nagpaurok-urok. G. Magamantok, sa kay Marialyn Aligin, Aligin, sa kay Madam Gloria Dislati Sumbito and family dira sa Valladolid, Merry Christmas in advance. Kay Nang Muyet Gomez and the family dira sa Valladolid. Kay Annalina Laurelia Hisora, check attendance lang, paurok-urok yun. Si Febes Galon Falma, nagatamyan sa Banaya kay Giovanni, happy listening ko no. Sa Yabana nga si Giovanni, aling kay Febes Galon Palma ang panamya. Carmelita Mohino, dira sa Singapore, tamyaw lang si Leo Mohino. No? Leo Mohino, para sila kalantaw sa Singapore, sila ni Carmelita Mohino. Antonio Galido Ispeña, sa
sa kay Marie Rona Rihida Trava, kay Ihado Ayan, kag kay Ihada Mikay. Parigenes, Get Wilson Parigenes. God bless you. Kag kay Tatay Teddy Rihida dira sa Valladolid. Holiday sa 26, yes. Madam Sally Auki Di Sousa. Si Ramela Himoteya, nagatamyaw lang sa mga Himoteya family sa Sumag. Halina kay Rinya Ishi Himoteya, Gapa Urok-Urok. Magbalik na ton report naman ni Aksyon Roger Guteb pagkatapos lang sa ito importante nga pahibalo. Santon Plus Gold, mas pinalakas, mas pinahusay dahil sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga Komentaryo sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Pabalik diri sa itong pagpangalagad, i-check na report ni Aksyon Roger Gutib gikan sa Segundo Distrito. May gabi dira sa kay Papa ko Edmond Claridad sa barangay Tabunan, Bago City, Kapaurok-Urokid, halin kay Evelyn Labrador Caridad. Mga aksyon balita gikan sa 2nd District, Cadiz, kag Sagay, dala ang Escalante. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Yari sa na naman si Aksyon Roger Gutib. Aksyon Roger, may gabi, please come in. Yes, Aksyon Eric, maing gabi sa aton mga ka-aksyon, sa aton sila mga balita Aksyon Eric, ikan diri sa may norte kabatsa probinsya sa Negros Occidental. Sa gihapon, medyo matortawhay man, kag ang aton sila nga mga kapulisan na palibot sa gihapon nagabantay sa para sa prison order, no, diri sa aton sa aton diri nga area of responsibility sa may syudad sa Cadiz, syudad sa Sagay, kag syudad sa Escalante. Now, sa syudad sa Sagay, Aksyon may ara nga gindakop makatapos ang kapulisan, kagiri siya ang akusado ini sa kaso nga attempted murder, kag ginserbihan sa nga mandamiento de aresto. Ini ang operation nga ginpatigayon sa kahapon o kon kagabi, mga alas 6:15 takna. Kadiin ang operation sa may sitio komersyal minapasok sa Banwa ng Calatrava. Ang gindakop gigilala kay Gregorio de Quito y Omisol alias Greg, 52 anyos ng edad, kag residente sang Purok Kamantigi sa Barangay Olsagay, Siyudad sang Sagay, sa implementasyon sang Manang Charlie Operation sa mga katapos ng kapulisan sa pagpamuno ni Police Staff Sergeant Jason Rando ang warrant PNCO sa Sagay City PNP sa idalam sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Roberto Japi Jr. Gin-serve ang warrant of arrest nga gin-issue sang RTC Branch 60 nga permado sang nag-retired nga judge nga si Honorable Judge Renato D. Muñez. Sa nasiling na attempted murder ang kaso, kag inisya ang nakapitsa pa Abril 4, 2014. Madugay-dugay na gawa, 120,000 ka pesos ang piyansa sa sining persona sa iya sining kaso nga natubang apang sa karon. Inisya karon padayon nga detinado naman sa bahin sang Sagay City PNP custodial facility tungod kay ti wala pa man siya makapiyansa. Aksyon Erika. Gina-verify nato ni report kay may ara balita Aksyon Eric, may aksidente sila mga gabi sa area mas sa siyudad sa Sagay, pero wala pa sa aton diri sang may pagkita nakakuha pa sang detalye. Anyway, mabatian man Japon sa pila ka mga public support program sang Aksyon Radio, Bacolod Aksyon Erika.
So para man ato madulong nga report, balita informasyon gikan diri sa may norte nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental. Mga palupok, mga firecrackers so amo diri nga kick off naman na. May mga display na kay daw subong ang manubaliga palupok na nagdugang pagigani. Diri sa may syudad sa Cadiz isang una na pila-pila lang kabilog ang kiosko karon nagdamo na tag amat-amat ng pag-display ang iban action Eric. Kinatabyaw tuloy sa gapon si Cap Madalyn Diaz kag si Mr. Jonathan Diaz sa umada sa kay Major Nelson de la Cruz sa may barangay Estepania nga nagpamati kay Toto Jewel kag Inday Iva Sangko mayong gabi and Merry Christmas. Para sa Action at Patrol ni sa Action Roger Gutib nga report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Salamat kay Aksyon Roger Gutib reporting live gikan sa area sang Segundo Distrito, Cadiz, Escalante, Kasagay, Matalutawhaya. Ang area of responsibility ni Aksyon Roger Gutib. Nagabi dira kay Elizabeth Kasuyon, nagamonitor dira sa may Villa Esperanza. Barangay Tangob, no? Padayon din ang yasili nga pagpaurok-urok pamati sa Action Night Patrol program. Ginatamiyaw taman dira si E.G. Orsosa. Mailan dira nga pag-monitor kag pag-pamati. Ay lang kinawago ko anay kang i-recap tanay ang resulta sang STL ante sa report na Action BJ Pasible. First draw sa STL kaina 5:30 5:30. Second draw sa STL kaina 32:10 32:10. Ang third draw sa STL 16:35 16:35. Ang resulta naman sa Lotto 649 jackpot price wala sa may nakakuha 20.6 million pesos. Resulta 649 11 24 22 31 34 45. Again, 11 24 22 31 34 45. Ayos! Resulta naman sa Lotto 642 jackpot price wala sa may nakakuha 40.4 million pesos. Resulta 642 841 33 16 5 19. Again 841 33 16 5 19. Ayos! Alin sa report na Action Roger Gutib, sa ilang report na Action BJ Pasible, mga natipo niya siling nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Ari sa number 1 sa Action BJ Pasible sa report. Jay, may gabi pis kamin. Mayong gabi aksyon na Eric kag sa aton sining mga ka-aksyon nga nagapamati no diri sa aton sining pagpangalagad sa siniyang gabi. Aksyon na Eric ginpadalman naton ining nagluntad bala nga isa iya ka stabbing incident dira sa may bahin sang barangay Inclaro, Banwas sang Binalbagan kagabi. Kung sa diin ining biktima aksyon Eric kuno ang nagaedad sa 26 anyos kag sa pinagkaulihing nga update nagikan sa Binalbagan PNP. Critical ang iya nga kondisyon aksyon na Eric bangod gintubuhan na ini siya no because sang ginbuno ni siya sang suspect aksyon na Eric no naginkilala sa kay alias Moron Igmasin, legal ang edad na igo ni siya sa iya sining tuo nga dughan kag nalabot ang iya sining baga aksyon na Eric. So kahapon
right after nga natabo ining krimen, ginahingagaw ni siya dala sa may bahin sang isa iya ka ospital dira sa may syudad sang Kabankalan. And then later on, daw nagakinahanglan gid siya sang mas masangkad pa iya nga pagbulong, ginsaylo ini siya sa isa ka ospital dira sa may syudad sang Bacolod. Sa pinagkaulihi nga information sang Binalbagan PNP, suno diri kay Police Major Irendiri Busquillo, hindi na ina maistorya no ining biktima bangod gintubuhan ini siya aksyon Eric no. As of this time, ang suspect wise sa gihapon nadakpan nagpahayag man ang heping hindi naman siya pwede pa madakop because nga nagtakop naman no ang reglementary period, pero igapasagka na buwas nga adlaw ang kaso nga frustrated murder batok ni sa iya. Nagapakita man action Eric ang investigasyon sa kapulisan nga naimpito kuno ining suspect. Rason kun nga ang nahimo niya ining krimen. Dugang padre sang kapulisan nga before natabo ining krimen action na Eric, naupdanay man ni gali actually ining biktima naton kagang ining suspetsado sa isa dira ka beach resort because nagatrabaho ni gali action Eric ining biktima dira sa nasambit iya nga beach resort nga nahamtang sa may barangay Inclaro. So sunod diri sa hepe action na Eric no, do na insulto bala ining suspetsado nga ginhagad niya ining biktima nga magupod sa iyo galing nagpamalibad ining biktima nga magupod sa iyo. Rason kun nga nga ginbuno niya ini action na Eric. So sunod diri kay Busquillo, ginaklaro niya man nga ining duha nga ini no kuan ni sila caretaker sang iban or sang isa pagid ka beach resort except sa sining ginluntaran kagabi. Sa karon hindi na maayo no ang sitwasyon sining biktima nga nahamtang dira yan naka-confine no sa isa ka ospital dira sa may syudad sang Bacolod action na Eric no. Ining lugar kung sa dinatabo ining krimen, natabo ini siya sa may boundary gid mismo sa barangay Inclaro kag barangay Canmoros, pero ining beach resort action Eric is located sa may barangay Inclaro. And ginpahayag man ni Busquillo nga may paglalisay nga natabo before sininabunan ining biktima kag may mga testigo man nga nagpakita man sang interest nga willing sila mag-testify agud nga magpabakod pagid sa kaso batok sa suspetsado. Isa lang ni ang stab wound nga naagom sining biktima action Eric no, kag sa subong masubo-subo ini nga balita sa bahin sa pamilya sa biktima. Yari si Police Major Irendiri Busquillo sa pinagkaulihi nga interview sa Action Radyo. Sir, maistorya ta pa sir as of now ang victim? Super sir, gitubuhan kang niya likod tungod may lastron niya baga. Okay. Nalaboto sa Kwanda, hindi ko sir. Okay. Sir, sa Inclaro, gid man no, natabo sir? Sir, doon din sa Calmoros kami sa Inclaro. Okay. So, Inclaro na nga site. Sir, antes natabo ni sir, ining krimen, may konfrontasyon sir nga natabo sa between sila nga duha? May medyo paglalisay. Okay. May mga saksi man kita sir? May ara kag willing man mag-execute sa iyang affidavit para support sa pag-file sa complaint sa biktima. Okay. Sir, may na-identify naton sir ang gingamit sang suspetsado sir? Isa ka bleeded nga weapon nga at least pagbatas ng investigador naton. Wala to sa lugar kay siguro na talaga pagpalagyo. Pila ni sir kasta wound ang naagom sang biktima? Isa naman sir. Okay. Sir, ano gid gani sir? Ang pinakamotibo sir nga ginalantaw niyo gid sir? Ang kung lang siguro sir, hindi taman matawag na may gilos, pero infatuation, mabala obfuscation, mas impito lang sa sir na nasuya sa at least wala man sa dalom yun na motibo, amo lang. Nabatian ang pagpahayag sang hepe sang Binalbagan PNP. So far, action na Eric no, ginasunod ta ining nga balita para sa ibang pagid nga dugang nga mga updates. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo!
Salamat kid Aksyon BJ Pasibli gikan sa Quinto Distrito. May gabi dira kay Corn sa Gariendo. Ay kasi mas parte mang kalibwasang Energy Fans Club, no? Energy Fans Club. Kwan siya patigayon sila sang Christmas party. Buwas nga lang. Bye, puwerte. Good luck sa mga miyembro sang Energy Fans Club. Magabalik ang inyo sa ringa palatuturan. Pagbalik naton, last kag final report sa Patrol with Action Sen Minardo. Pagkatapos lang, dato sa importante, dugang pa nga mga pahibalo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero kamusta man? Ako na would like may ara gid na butang sa module nga search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Ti laktawan lang danay. Tapos ano naman brown na dason. Brown na dason singaw na pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ako sa akon nga friend nga si Regine bala. Sa kay ay. Nangulam ka cellphone. Nangulam ko sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi sugad ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga, kamo bala, nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga, isulat ko kung anong imukon. Nang pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano? Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka? Wala, pag-id kayo daw. Gusto mo ako do, ano naman daw, basta, hindi ko parang siya ma-expect nga madaog. Wala nga ma-invita siya sa ARB 4-piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fritz Alanga, ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4-piece na kubos na eskwela. Primary kag secondary lang na. Paul, bugtaw. I-record ang kinanglanong kapag-titikpar ka na. Ipukaw ko niya. Karoon siya sa umuan kung mamanaki. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nogin na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaog ka man rapulong. Tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya. Ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo. Tiyo mo. Kayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod. Nga idol kong Action Radio, nga permi ko na nga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkormanda, tisiling ko pasalamatan tagin ng Action Radio. Kaya pag-upin siyang panawagan, napatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mong ginanga, pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan na reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala ka kaabong sa
Action Radio. Kaya wala kita kapamati. Tungod sila kay ara ko sa Action Radio. Maskin gubaon na nga. Nakabati ko. Ihanak na ng San Diyos ang pagubay nga pamati ka. Kaya nga mo ito nga pag-abay ko. Pritsa lang agi kaya nga mo ito. Sige. Imunak lang. Dako na bulit. Kabulig na siya kay magamit mo sa module mo. Di, kung sample, mag-research ka mo. Hindi ka na mabudlayan. Nga maka-research ka. Sige, pasalamatan ka? Madam, nga salamat sa iyong action, John Diaz, sa tanan-tanan nga sa action. Madam, nga salamat sa inyong cellphone sa bong dapat pa ka mabuligan. Okay. Ano naman, message mo sa iba niya nga mga estudyante? Para sa iban man nga estudyante, hindi man ka maguntat kay tanan-tanan may pagsubok man na mo. Ti basis na son inyo man time nga makaswerte. Makadaog. Ano ang balong kay Lola mo nga sana ka na sa inyo? Siya ang nag-ansakon nga masiling nga mapadalaman sa istorya. May gusto kay hambal sa iya, pasalamatan na be. Last salamat na. Ay, tangan sa iyo, naka-cellphone gid ko. Tulungan. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Balik diri sa ato balagad last kag final stretch sa inyo sa nga palatuntunan. Balikan ato sa patrol. By the way, may nga bidira kay Carl Bacani. Carl Bacani nagapaurok-urok man. Kag always kaya kapamati diri sa Action Radio Bacolod. Balikan ato sa nga patrol. Sa natipon nga action balita ni Action Zel Minardo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action Zel, sa balik report, please come back. Action Eric, again pasigdahin ni Frank Carbon, Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry CEO, na yara sa karon sa maayong nga estado ang ekonomiya sa syudad sang Bacolod. Suno kay Carbon, maobserbaran nga madamo ang salakyan kag tawo nga makitaan
areas kag mall sa siyudad sang Bacolod, indikasyon nga madamo ang nagabakal sa mga baligya sa siyudad, rason nga madamo man ang naga-circulate sa kwarta. Palayag ni Carbon nga isa ka maayo nga ideya ang bag-o nga traffic plan agud mangin mahapos ang movement o kon pagsulod kag pagwa sang mga salakyan sa syudad at kung sa diin hindi ma-discourage nga maglagaw ang mga tawo sa syudad kag nagbalakal nga gikan pa sa iban nga lugar. Tulo kay Carbon nga sa tuig sang 2021 ang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental ang may pinakadako nga gross domestic product and value sang produkto nga ginabaligya, gina-produce kag services nga yara sa 385 bilyones pesos ang income kung sa diin ang numero 1 sa bilog nga Region 6. Ang ining nga balita inadulong sa inyo sang life extension of vitamin D3. Ini ay di kalidad, matilo kag scientifically formulated nga site sang vitamin D3 nga may arat sang therapeutic effect or claim based sa i-registration sa Philippine FDA. Ang life extension may arat sa quality medical check-up sa Life Extension Medical Clinic GA7 Building, Lacson Street, Bacolod City, halin Lunes to Biyernes, alas 9 to alas una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat, Gate Patrol. There you have it. Kabuusan naman kapag pangalagan sa Action Night Patrol program. Webes edisyon. Buwas magabalik naman ini. Same time, same station. Ato sa lima patrol, unit reporter, introduction ka na palagad kung kapit sa kay Action BJ Apasible, Nelson Pateño, Roger Gutiv, Action Zel Minardo, back to back sa mga piloto, Action Niño Bugina, News Center, Action Dale Salazar, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Hennes Pulgar, Backup Security Guard Bayog, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Christian James Binares. Transmitter Control Tower sa Barangay Talog Siyudad Sang Bago, Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, ang Batang Suay. Sa ngala sa Station Manager Nona Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa nagasiling, adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo. Sa iyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako. Dala ang bilog nga kwerpo sa Aksyon Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon!